Interviews, controversial kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mahingaga naman sa aton nga mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Miyerkules na kita. Oktubre 12, tuig 2022. Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpalamati sa kanginan nga nagatutok na karon iya nga morning. Nagamonitor sa bilog nga riyon sa kutob malabutan sa aton sini nga broadcast sa on air, no? Inabalang nagamonitor sa ila sini mga transistor radio. Nagamonitor sa ila sini mga salakyan. How do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan? Langkoy na sa magkaaksyontang nga nagamonitor man via online paagi sa YouTube kag Facebook. No, tanan nga nagamonitor hindi lamang diri sa pungsod Pilipinas kutob malabutan sa aton sini nga broadcast kabalo ka basta may ara ka lang sang available nga internet connection. Bisan diin ka man nga bahin sang kalibutan, pwede kagid makamonitor. Ang nami pagid sina while nga nagamonitor ka mo, no? Nami pagid kun ma-share kag ma-like ninyo ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita sang maserbisyuhan kag malabutan. Matahom ang butlak ni Haring Adlaw aga pa diri sa Metro Bacolod, puwerte na ang pagginutok sang trapiko, no? Puwerte kon halin ka sa east portion padulog ka diri sa bahin sang downtown area, kung nagausoy ka sa Burgos Street, puwerte halin dira sa Bangas Kalaho hasta gidri padalom sa Lupus East kag Dalan Lacson, medyo mahinay ang dalagan sang trapiko, no? Puwerte kadamo sa masalakyan nga nagaguluwa karon nga aga. Pero kapigado ha, kay bisan ng mga negosyo gyapon maskara na sa Bacolod, duga kuriit ang mga negosyante nga mga magagmay ha. Apisar nga tituman kadamo sang mga ginabuksan nga mga negosyo sa mga festival sites, pero may hara nga reklamo kay do hindi kuno mayad gid ang ila sining nga income. Normal lang na as part sa gihapon na under recovery pakita gihapon, amo na nga hindi mo ya masiguro karon nga tiempo ang tawo paglapaw sa petsa 30 kag petsa 15 tidugutay pa na gihapon way gihapon sang pondo para iagalastuhon apisar nga ari na kita sa maskara celebration. Aksyon at tayhupon checking in diri sa Miyerkules kapag pangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Liwat kita nga mag-serbisyo sa inyo tub-tub sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Pwede ka mo makapadala sa inyo sini nga mga mensahe, ang inyo sini mga opinion kag reaksyon ginabi-abi tagid. Ipadala lang palihog sa aton sini available dira nga online o sa chat room. Sa online pwede no gid mapadala da ha. Basta may time lang, importante basahon ta na karon. Basta malabutan. Ang kutob lang sa aton malabutan palihog, no? Hindi man tanan nga mensahe ninyo makater ta. Ang lain pagid kay while nga nagabasa kabala sa online, kung kaisa nagapop up gulpiada, amo nang iban nagakawigit kag hindi ta na mabasahan. Pero rest assured, basta makaya naton karon basahon tay na
para gid sa aton nga magkaaksyon. Hotline. Ayos, let's go to work na. Dari sa inyo palatuntunan action hotline pero hindi kita magkalipat. May 74 na gid lamang kadlaw ang nabilin kag Pasko na. Hotline. May 81 kadlaw naman ang nabilin bago magtakop ang tuig 2022. Kabay patani tayuyon na ang aton sini economic recovery na pagbangon naton nga mga Pilipinon, ang mga negosyante niya gani, may harap pa na sila kuluoton. Ang kaluluoy gid ang mga pigado, no, nga mga tawo nga way nagid bisan kuluoton. Hotline. Amo na ang problema gid, no, subong nga panyempo kay daway pagid fully naka-recover kita. Tigin pa 1 portion kita mo. Kapin pagid sa presyo sang gatong nagligad to kundi ang reklamo halos sa mga sumalakay, mga bakal sa merkado, mga drivers, taas presyo sang gatong, bagin pa konsuiluhan kita do pila man ka beses nga nag-us-us ang presyo sang gatong, asos gulpihon siya sang taga lumapaw nga increase kahapon man. Isahan na ilang araw malang gali na. Hotline. O birahan nyo, uyuya pa kamo. Isa nyo lang blang kaagi para nga inang malipungan ang publiko. Hotline. Ari ipamangkot kung manigani sa mga eksperto kung negosyong paghambalan kay kundi subong inflation rate kag ang value sa peso kontra dolyar kundi nag-us-us gid. No, nag-us-us kiblang presyo sang peso kontra dolyar, managambal ang congressman nga anak sang Pangulo, siling nga normal malang na, hindi butang balon siling nga nagnubo ang presyo sang peso kontra dolyar, hindi butang balon nga naghuyang o kon nagpigaw man ang piso no? Niya may mga konsekwensya nga upod ina mo may nga dala ina. Sige, normal lang na iya. Tuod, normal lang ni siya, Congressman Marcos. Pero pamangkot ko niya sa mga eksperto kay kabudlay nga magpalawod kita ding, hindi kita maka-explikar maayo kung bala implikasyon na mo ginman na iya. O, bisan ang pagnubo sang presyo kung sang value, sang valor, sang peso kontra dolyar, sige, gyapon nga sarurot, no? Puwerte, yan mo nubo ang piso kontra dolyar mo, normal lang na, okay lang na, why na sang implikasyon kag epekto sa aton ekonomiya kag pangabuhi sang tao? Aber, pakarunan ko na dugay-dugay hamag ka-aksyon lanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga morning. Action Hotline. 2006 WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update man kita dira syudad sang Himamaylan right after nga ang balita subong may ara na o nagdangat na mga 17,000 na dira ang ma-evacuees as report sa bahin sang Himamaylan. Now, ang question, saan upayhan matapos ang evacuation nga ginapatigayon dira? Now, take note, ang probinsya sang Negros Occidental nagpadala na gani sa mga nurses kag doctors dira sa mga evacuation centers agud buligan ang mga pumuluyo nga apektado. Naunano naman ang mga tikang kagahimuon sang local government unit. Kabalo kita nga ang pag-display sa mga pumuluyo hindi lamang dira sa barangay Karabalan, mga kaiping nga mga barangay bisan na sakupan pa sa banwas sang Binalbagan, apektado sila mo may trauma sa linukpanay kag sa nagluntad dira nga inkwentro. Hindi mahapos nga in just overnight matapos na ni ang gin-experiensya nila, no? Nga mga kakulba, kakugmat, kabudlayan, especially kung ara ka pa sa evacuation center. Ang pamangkot, ano kalawig ang proseso? Agod nga ang clearing operation matapos na. Kag hindi sila makabalik sa normal na pagpangabuhi sa uma nga wala man gani nagasalig,
no, sa mga programa o kon basic services sang gobyerno. Nagapaninguha sang ilang kaugalingon ang kusog agud makasurvive. Di baloon ta na karon dugay-dugay because ang may final say sa sini nga sitwasyon, of course, ang trupa militar nga amo ini sila ang nagahimo sang clearing operation. Ano pa? Ariho, kung nagligad, may ara sanggin report ang alkalde sa Bacolod sa iyang 100 days or first 100 days in office. Ang sangguniang panlunsod, abi i-check ta karon, pila ka mga kasuguan ang nabalay diya sang SP sa Bacolod man. O, aber ka, pakarunantay na, kay baluon ko kung nami man ang trabaho sa mga sangguniang panlunsod members naton diri sa syudad sa Bacolod. Of course, under the leadership of Vice Mayor Elcid Familiaran, ang isa sa mga ginaproponer sa alkalde, ari way kunig kontradya. Ang plano kang inaduso sang alkalde nga pasanyugon or pamtangan sang mabaskog kag internet connection ang mga bulutuan. For me, sa natalana nga pagbalik bala sang face-to-face classes, kayong plano sini this coming November 2 masugod mo. Ti kon kinanglanon nga mga internet connectivity sa mga school, abi nyo, mas nami tani ko na muna tuod nga may ara internet connection ng mga schools. Kay ang learning process ng kabataan kag kinanglanon nga mga materials if needed to, mga meeting sumundo kapos naman lang kung may internet connection kang kakusog. Kay bisan may ara pa sa ginatawag nga Zoom meeting, pero kung data ang ginagamit mo, hina ang internet connection mo, ay sos. Bisan gani sa mga kwano, sa mga leksyon sa mga kabataan, kung ang imo yung data o ang ginagamit, abi data, kung kaisa nagakalag ang maestra, ti ano pag-insindi ka bata, husto na kay nagapilit ang itsura ka maestra, ang ginambal hindi man maintindihan sang estudyante. Pero lain na ning kausa, no, kung ara na iya, sabahin sang schools, pati gayunon ang face-to-face classes, at least ang maestra kag subong man ang mga estudyante, at tubangay sila mo, meaning, ma-explikar husto may mga properly guided manig iya, kag well-trained ang mga teachers, ano mga approach kag himuon no, para sa paghatag sang kaalam sa mga students. Tiara na na iyang daan sa template sa mga teachers mo, giniskwelahan niya nila, di ba? Kaya mo na, no, ibaloon ta na karon kag ari-ay. Unahon ko lang with Sir Nato Novero, kaya ring good news, may isa karon nga ginaproponer ang probinsya sang Negros Occidental, ang lokal nga panguluhan sang Negros Occidental and Bacolod City, and as a matter of fact, doon nag-istoryahan na sila sang LTO di sa Bacolod. Parte ini bala sa pagproseso sang plaka sa mga bagong salakyan nga daw kadugay gid nga mag-alabot sa mga tag-iya kapin pa ining mga bagong nga masalakyan nga ginaparehistro nga wala pagyahapon sang plaka. Only in the Philippines nga ginatry sang government nga ma-digital ang paggamit bala, no, sang advantage sa computer network or computer connectivity, digitalization. Amo naman asubong approach nga mapadasig kung tani ang services nga matag mo kapin pagid sang mga government department and agencies. Ti very good gini siya. Kaling kayo, tikong kaisa, do kadugay, do kahina, di ni ginapaubraman, taga di nagapangubra sa mga plaka. Pero ang good news, kay tingwaan nga diri na sa Bacolod, and take note, kung madayon na ni basi kung within this year or first quarter of next year,
Basi bago na ang lugar kag opisina sa LTO, basi dira na sila sa area sa Mansilingan. Hotline. Kag salot ko man kay may deputation training sa mga bitaw nagligad ang LTO. Ano matabo siniha kay nagligad tong question ginapamangkot ginahulat ang opinion sa DILG. Kay diri sa Bacolod we have a local ordinance nga pwede makapang-confiscate ang traffic enforcer sang driver's license mo sa mga iring drivers o kung nag-violate sang traffic diri sa Bacolod. Tigaling ang DILG, lugay na actually ni siya nga mando, nga kinanglan ang sole authority nga mag-confiscate sang driver's license, amo lang ang taga LTO. Ti subong duway pa ni may mga clarification pag impadala, ti bangod nga may deputation, subong ti ambot na nung epekto. Plus, ari, naligad to may issuean sang statement ang taga LTO sa national to, bangod sang karag-karag masalakyan iado nilmar kuno ga karistro gyapon mo. Hotline. Pero unahon ko lang niyo kay do good news ni ba kumadayon nami no kundri na ni maproseso kag ang releasing sa mga plaka bla kundri na sa Bacolod City kundi tawhay para sa pumuluyo nga may ginapanagiyahan nga salakyan nga diri na lang sila magulat nga maproseso sa plaka nila di bla. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone ang tagpamuno sang LTO Bacolod, we have Sir Renato Nats Novero on the line. Sir Nats, how are you? Good morning. Advance Merry Christmas. Okay, 74 days na lang. Oo, ganito, unahan mo ko action. Unahan mo ko sa doon action na ta. Ah. Hindi, may aga, siyempre, hindi siya talagang nag-mati sa subong maayong aga pa. Advance Merry Christmas na lang mo dayo din, no? In a way, siling ko do, unahon ko lang ni Branang sa good news kay at least ang mga nagamonitor subong makatagid sang makahahisayod sa ning balita nga daw ginaduso or ginatrabaho mo man upod sa local government sa Bacolod de Negros. Parte bala ni Sir sa possibility nga hindi na magkanto sa Iloilo to process sa ilang mga plaka no mga and other activities nga diri nahimuon sa Bacolod. Can you tell us ano ini nga initiatives ang local government of both Quandri LGU sa province kag Bacolod City, sir? It's very correct that action ati daw dako ka bagay siya kung pagkamon di action ati kung kami nantaw, no? Kay amin mo, no, sa sitwasyon o set up yung mga brand new motor vehicles na ginabakal sa mga taga-Bacolod at taga-province bisang Negros Occidental, ang ilas na initial registration dito pala ginadala sa regional office at dito i-restro siya sa tinatawag na NRU, New Registration Unit. Dito na siya alam sa Operations Division sang LTO Regional Office, Sinilo, sa Buksibaka. No? Ang Saro? mga dealer, correct. Ang mga dealers, may liaison official sila, mga tabukto, may code sila to, malikawan, no, sila, po sa laing, po may bagyo madelay, no. Amo man siya bagay, siyang release siyang plaka, no. Okay. Amo ginakatabok, matabok dito sila, paano ng plaka, i-transport nila din, kontakon nila ang mga buyers ng ilang mga salakyan din. Pag-release naman sila ang mga plaka. Subong diri sa aton na matigayon na nga diri na sila inastanan tong pangambalta. Diri na pagigulo, no, sa Bacolod City na si Regional Director Eric Tabal, Regional Director namon sa LTO, sa mga local officials din nag-endorse man siya ng programa. Okay. Governor Lacson, Vice Governor Ferrer, Mayor Albi Benitez, Vice Mayor Milyara, no? Din support nila na actually. Ang resulta mo ni, no? By December, siguro, action R, taloyan, tanang nga mga initial registration, sining mga brand new motor vehicles, hindi sa kanyang land, itabok dito pa patigayan. Diri na lang sa Bacolod, pag-amuman ang pag-release ang ilang mga sakang. Nandun naman na yan sa Bacolod City District Office dito sa
bago nga site block sinat ng familiar ka dito sa Masilingan. No? Okay. Sabagay, subong nagakibling actually. No? Kibling lang yung mga linyar para dira. Pina-install na siya. No? Ang talagang facilities to sa bago nga site, gaya yung bago nga registration unit, ang tawag doon na. Dito sa Bacolod, posible makambang kumurang mga 90% done na siya. No? So, Okay. at least, pag ito, sa balotang tanan naman lang action at bali, kahapon, nagpatisayan si Director Tabaldo sa isa ka dialogue sa upod sa mga tanan nga sales manager license officers mga presang Toyota tanan sila actually diri sa Bacolod na storyahan to amo nga mga bagay ang advice ni Director Tabaldo sabay ng transfer ng ginirahan sa inyong registration initial tapos matigayon ang NIR ni maput-up ng NIR kung yan na-restro ang mga selection nyo. Parang may mga subsequent transaction kami moon sa salakyan. Hindi agala na i-confirm pa dito sa Iloilo bang online ng region na mo na set up ka ba yung action ad. Tapos sa ibang region ang certificate of registration mo kung ibaligya mo sa diri abi kinanglan namin i-confirm dito sa issue ng region. Kung matigayon na, why na kinanglan actually? Actually, yes. Mangin mo tan academic na nga dito ka pa yung mag-process kung may kung Region 18 na kita di kung mabalik ini siya. Oo, correct. Pero galing ti ini kinanglanon pa sang proseso liwat, kabalo ka naman dapat sa pagbuhi. Sini kay ini this time yan ang plano, hindi lang order sang presidente mo, ginang executive order lang, kundi ipasargid ang kasuguan o kunlayi. Kasi kinaksan sa region. Siling ko ang region 18 nga ginaduso o kon NIR niya subong, hindi lang ni kay pagi sa executive order yang ginaasikaso subong, kundi ginapasaran gid sang kasuguan sir para mangin permanente na bala. Oo, alam mo Gani? actually action at siyempre isa rin kami sa maapektuhan ng mga insya mo. Pero since kaway pa man na ina tanang ginahulat na ton nga update. Pero iniya ang pagpapos kumadayon na kang makasaylo na kamo sa Mansilingan, may additional kamong personnel diri nga i-request Sir Nats nga halimbawa nga magatutok na sa pagproseso plaka ni nga mapadasig ang encoding and all the processes. May additional na siya nga personnel kag i-assign di sa aton nga unit sa Bacolod LTO. Oo, natural na workstations daw, no? Ang maman sa mga workstation, all in all, mga 8 to 10 workstations. O isa ka server. Okay. Pero kasama na ni tatlong kapsonel ang duration. So, makulang na lang kami siguro 4 personnel. Okay. Schedule ng mga sa region para sa sila sa inaryo agad na hands-on with level action art. I see. So inagali siya while nga iniginduso ini sa Bacolod nga mo na ning matabo, subong gali gina-workout na ang pag-create sa sining mga personnel nga magatutok sina nga project. Video action na hindi na pwede nga pag-abot siyang pamalukpan kang mo pagkarangkaran mo bala ma-apektuhan servisyo mo sila mo. Correct. Ang ginagawa that's a basic na lang sa amon. Ang ginawa actually. Okay. So, anyway, tihulaton naton na sir, no? Pero amo ng good news, galing ti pareho sa akon, gusto ko man tani may bagong salakyan, galing nugbakal among problema, bla ko mangutang ka, ti katul mas tingkoy. Problema mo na production at. Gani man, pero anyway, lain naman niya sir, ang parte sa karag-karag, wala nga, may dumayara isuwan sang statement ang sa nasyonal nga, sige na ano ni man, nga may mga karag-karag yapon nga na-rehistro ni man, diri sa aton sir, kung karag-karag ka, hindi ka naging man ma-register? Dapat reduction at na may
Pick up sa amo ng Director Tabaldo kahapon upod sa meeting sa Pandalaction at sa mga dealers. Tawag na mo na dealers na lang in short, no? Kag ang kanya chief sa Negros, nag-meet kay Director Tabaldo. Siya sa mga topiko, kaya doon nag-viral na, no? Okay. Pero actually, kung ang realidad lang hindi mo ng taon, no, may kabudayan, ginakuon namon na yan, no? Example, ang traktor na kaso mo more or less ginatukoy mo, no? Para clearance ang MMDA. Hindi ako mo na guro aksyonan, hindi ko magsala. Yes, sir. Pag clearing na dala to siya ka-truck na daw dilapidated, dito muraon na registrado siya, no? Mm-hmm. So, now, ang amo ni ang tukoy siyang inibilang program, mga private motor vehicle inspection center, ni bilang tawgon sinart. MBIC. Ya. Kay sentido kumun nga bagay kung lang taon mo ba, no? Say, truck mo ato sa San Carlos. Sa doon, Salvador Benedicto na lang. Kung parinyo mo na ang iyang registration, actual inspection dapat una-unahon, di ba? Okay. Nabalan naman na. So, ang natabo, kung istrikton yung dabi siyang LTO in that regard, no, ng to the letter, gibala action art, i-require on ka na namon, dalon mo ginagay sa vicinity namon, ang truck mo. Imagine na bala, ibalik siya na nautod ang linya niya. Ang inyong ginapamatian sa Renato Novero, ang head sa LTO Bacolod City, ang ginatalakay namon parte ni siya sa ginaduso ng registration nga bag-o kung sa mga plaka, may additional nga units. This time ang ginaistoryahan namon partis karag-karag ni nga nang inisyo man. Sir, not sorry, ginautod ng linya naton. You were saying kay Inasan? Yes, so, anyway, action art. Okay. Ang sitwasyon kung lang taon mong ganyan. Magilan mo, for example, na lang, pulo ka truck. Okay. Kung strict kung hindi sa mga dala kay wail, pulipod, silanong, lakas ng lahat, no? Pulo ka truck magpark, bangan naman before inspection purposes. Anong matabo sa syudad? No? Traffic is rado ang sa inyo linya day? Amo na kasyon nga ginaduso din sa national government, ang PMB. No, kay layo sa syudad, mag-put up ang PMB, Private Motor Vehicle Inspection Center, computer inspection. Okay. So, actually, transition na gimantada ba kanto da mo. Pero kung medyo ando sa akin, buti mo sa amo na nga chimpo, nga siya turuling mga for purposes of determination of their roadworthiness, kung tawag ko na sa art, no? Okay. Punta nga, bago nga lang sa mga motor vehicle owner, no? Isa na i-ensure now ang roadworthiness to the best of their ability. Isa nila mo, nila sitwasyon sa ila na ang mga salakuan nila nga mga roadworthy man daw, no? Ay imagine mo action art, no? Imagine mo lang daw, no? Mag 50 ka truck, no? Pa-kurayan mo na sa Bacolod, kaya nagasunod ka sa regulasyon ng inspection on gid. Ano naman yung buyayaw guro sa amo sa Bacolod. Sa Bilano na sa Arja. Masiling nano ni Sir Nato yung ginpaparking na yan lagko, slakyan na dading kami maagi niya. Daw laon niya klase tao ni stricto kayo. Correct. Di manakay, abi nila karon ga discriminate kita sang laon. Kundi siling la, nano ni siya yaman nga nagpinagusto ni siyang ipamarking. Do iya yung dalan, do mo nagurong guaya. Sir, do ikaw ginagurong lampusan sang netizens mo? At siguro na sa adlawan ako din si Bacolod sa district office section na din, no? Oo. Lang sa plano na sulit sa mga laon sila. Bali amo ng mga reasons kung kaisa. Actually ti amo ni siguro nga ara man gin create ini ang motor vehicle inspection center nga dito tani ni which is a good program per se kay ti mabuligan ang pagdecongest sa mga especially sa mga opisina sa LTO. Yes, I agree with sa ginambal mo action. Kag
Kung taon mo, ang ila operation, kanami ija sa Motor Vehicle Inspection Center, computerized, organized. Okay. Ang medyo downside niya, although hindi man downside niya, actually kung makasarang ka, ang capitalization niya bila auctioneer. No? Gani. in fact, sa kapasidad ni Regional Director namon, Tabaldo Auctioneer, encourage niya ang mga investors mo, bulit niya sa ekonomiya, bulit pa ma-realize ang among vision and mission sa LTO niya madalagan na sa dalan ang mga actually roadworthy daw. Okay, on our own, medyo sila mo na masarangan, mapasalig kami nga ginapatigayo naman na tipalapaw na yung Subilano National. Gani. Anyway, pero in terms of registrations ang mga rehistro sa salakyan, kumusta sa mong status sa Bacolod? Dasig man ang processing nyo da, especially nga doon nagalugdyutay ang mga regulation naton on COVID-19? That is correct. Action Act, may idugang ko sa imo statement, no? Subong, in fact, ang Lunes lang din sila namon din sa LTO, in fact, sa biningan action, na on pwede ma-process ang transaction diri sa LTO sa duha ka system parallel. Bali, pwede siya sa Stradcom, sa daan nga IT system. Okay. O siya mag-o. So, ma-decongest ang processing gawad ako nga bagay na on turnaround din balan mag-process ka sa. Kay example, ang LTMS mag-slow down. Okay, cloud-based na siya na transaction tawag doon, nag-depende sa internet nga signal, na may kiyon gina-action art nga imposible nga permidahin. So, mag-slow down siya, pwede namon i-process sa old system, sa Stradcom na, no? So, galing, i-announce na nga sa Stradcom, may ara siya computer fee nga 169 mo, no? Pero ina nga balayran mo, na-appear mo na siya, sa resibo. So, di mo man diya kung choice ikaw sa miskin sila yan siya dali mo dalon registro mo di mo walakad lang kung dinda pwede ka kasi nga pwede siya sa Stradcom lang ko paliho manipigit whereas ang oldo system nga wala ka choice di mo ka portal no pay ka sa imo account pay ka sa password di mo as client ID mo panumdum mo dalon mo sa amon. So, pero kung okay man lang ang internet, wala man tani problema. Di galing di wala talaga control. No? Correct. Signal. So, may mga proposal nga tidra na lang gid makadto lang sa office da. Oo, pwede din siya i-process na sa Stradcom, which is kay wala man siya nagabase sa internet na signal mo na ang Stradcom IT. So, dire-diretso siya, magulang-gulang lang sa manual lang processing nga typewriter sa unang lao, no? Gani. So, anyway, bali mo umpisa na subong, balik na sa amo na sir. Yes, sir. Sang Monday lang din po, nasugod kami din sa okay. Una kami di sa Bacolod, kay, of course, lapit-lapit kami sa Iloilo. Napadalaan kami di dayon sa mga kinanglanon, ng mga forms, mga certificate of registration under, gina-issue under the old system. Yung mga official which is being issued under the system Japan. I see. Sir, isa na lang, no? I know that sako kagid sa office mo because of trabaho sa registration nga mga concern. Sir, may deputation training kita sa Bitaw. Ano ang purpose adto kag pila sir ang gin-deputize naton sa taga Bitaw? Oo, Action Art, no? Last week my regional director, Director Eric Tabaldo, and the good Mayor Alvin Benitez had actually a phone conversation. Nag-discuss sila na i-implement namin di sa dalong. Nagsugod ang deputation seminar na nambal mo Action Arts. Ang Monday pa, so 3 days ni siya nga actually sugod Monday. Ang culmination sa mga adlaw. Okay. May mga taga-regional office diri nga nagkadto, may-ari man diri sa local, no, nag-conduct ng seminar sa una 27, hindi magdubo 27 or 29 thereabout. Okay. Personnel, PNP personnel regular nga pili ni Major Liba upod kay Colonel Manzano, no, coming from mga personnel ni from the different backup stations bala, Action So, ay bitaw, personnel ni bitaw ng mga enforcers. Ay sila na-include the Okay. May memorandum kabay ang
LTO nga ang pwede lang i-deputize ang mga regular permanent employees Okay. na nag-hold sang function, nag-perform sang function nga may kangkanan sa Traffic. Oho. yes, na. Ang culmination sina nga activity sa tatlong adlaw, karon duro sa akong schedule or early this morning. Mhm. May wala mo actually o JT, timupod na ni ang mga PNP personnel sa dalan karon kag panakop. Gin-announcement hapon, dalas dasong na reaction ng PO, di ba? Yes, sir, please. So, yes. Ito, ining nagambal si Director Tabaldo dito gahapon, na yatinguan ka nga maprovide sila sa ining alcohol breath analyzer, no, babala. Para sa enforcement sang RA 10586, hindi umagsala ining Anti-Drunk and Drug Driving Act of the Philippines. So, tinguan namon na. And then, Oxnard, sinisigyan ko na, no? At the meeting, my director and the good mayor, we had a meeting yesterday near Aldo Benitez. They talk about, no, ining bitaw personnel nga i-deputize sa possibility. Okay. So, then, inform ni director si Mayor Aldi na may hindrance na in the form of a still existing memorandum prohibiting deputation sining mga job orders. No? Mhm. Ang advice ni Director Tabaldo kay Mayor Aldi is for him to coordinate with the national agencies, preferably DILG and DOTR, agad ma-amend ina nga memorandum. And then right there and then, right in front of us, the good Mayor Benitez called up the DILG secretary kag discuss the matter ang yung propose naman. So, matigayon man nga ang mga bitaw personnel ng mga enforcers deputize na, pero daw kinanglan pa na i-work out tiga bali action. Yes, sir. Pero ini mga pulis, no, nga i-deputize, meaning after the culmination today nga schedule, pwede na ni sila kapanakop and ang ila gamiton, sir, nga pag kundi ma-confiscate sila sa mga driver's license sa mga earring drivers, bali joint memorandum circular ni amo ning gamiton nga mga penalties sa madakpan. Oh, that's correct. National law. Ang penalty is corresponding ang makulit base sa national government. Hindi mapadto. Bali, i-submit nila papers sa region, i-perma ni director ng ila deputation, no, ibalik niya sa akon, kag ma-request niya sa akon sang TOP na. TOP na gid. Yes, sir. Pwede dahil naka-enforce ang national law, except mga violations in relation sa franchise. I see. Kay LTFRB niya ang concern mo, no? LTO lang kag LTFRB ang under existing regulations bo ang pwede ka enforce na. I see. Balik. Sige. So, with this development, Sir Nats, keep up the good work and please inform us kung may mga bag-o dira nga pwede na ton mapalabot sa mabakulod nun ang negrosanon kay very important nito those nga nga panag-iya sa masalakyan diri sa Bacolod City especially. Sir Renato Novero, salamat sa time. God bless kag good morning, sir. Yes, sir. Thank you again. Action at anytime palihog. Manawag mo ko sa imo. And advance Merry Christmas sa imo. Tamyaw ko na lang si Mr. Ruben Tampos man na advance Merry Christmas sa iya. Good morning sa iya. Sa imo tanan nga tagpalamat. Salamat, Gid. Good morning, sir. Morning. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Antayan nyo, kay ini nga mga development mag-aksyon, no? Especially abinyo kon LTO lang mga pagdakops dalanon. After the culmination, ni kon matapos ni abi ang pag-seminar training nila, matagan isyuhan na sila TOP. Abi nyo LTO lang inyo bantayan nga patrol card nas dalan na. Kisa do mahamot ka, makayuhom ka, nga daw mainit ang ulo mo. Makita mo gid ko ano kadamo mga violators. Bala, kung may ara ginakandak ang enforcement team sang LTO, sa dalanon nga nagapang-checking, nagapatigayon sang inspection, sos,
Pila ang distansya, mga tungas kilometro sa lugar nga na nagakandak inspection, ang taga-LTO, dira mo makita ang salayo, sinaan di sa distansya, linyahan na ipaimo sa motor, tricycle, pribado nga salakyan, tanan, no? Nga ginagakulbaan sa taga-LTO, tiara standby sa gilidalan ni, ulat sila tubtub nga maghalin ang enforcement unit. Hotline. Hindi lang ni LTO ang bantayan nyo, kaya gindeputize, hindi kalibitaw pasubong, no? Kaya hindi pa na, pwede ang mga job order. Kundi mga police personnel, aber-aber, ichikonta ni pilaning nakapasargid kag ang final listing sa ila. Anyway, si Major John J. Iliba magali ang nag-process ni, nag-submit sa mga names, kag napaidalom sila sa training, tidamo-damo ni ho. O, once and for all, mayo niya, no? Kaya at least, ang pag-enforce ang kasuguan, importante ina mo nga hindi lang sa tanan nga oras akong kaisa do ka subo man bala pamatian nga ti ang penalty sini puwerte kung madakpan ka sa joint memorandum circular tag 1,000 ya ang pinakanubo mo nga bayran nga penalty mo ti kaintindi kita nga sa kapigaduhon sumong di magwanta ni siyang mga hindi kompletong papeles lang masalakyan li sa motor. Bay kagani itugong sa iyong gasolina mo kung kaisa pangutang ka pa, pero kung madakpan kay madyan ang penalty mo 1,000 din kasi namang laghap. Hotline. Pero at the end of the day, ang aton madri concern, kag ang positive side sini amo ni. Ang mga nagabiyahe hindi sa gabi karon nga makulurom iya. Di ba? Galing katigin na tabo lang Manila gabi islang biyahe mo matricycle. Kadelikado kung kaisa kabalo ka naman magpapaspas sila dalagan kapin pati maskara subong ho. O, wag ta kabalo ba siya nagabiyahe dira nga pila ka matricycle nga kulurom da nakatungging man kundi dako nga problema kag ang isa pagid nga gina-propose katibutangan diri sang ining breath analyzer bla inang papusngahon kada nga i-analyze kag hibaluon kun bala nakainom nakamamam ka no sa magahulubog nga ilimnon tina hindi kagin maka balibad kung pilang content sang alcohol which is illegal para isa ka driver nga magmaniho pa sang salakyan. Hotline. Ha? Kay may ara iya tawo mo masiling ti bisan pa imnon mo na itagtungas ka kung palakton mo sa kurit na iya kumungan anad si inom. Ang iban si una mo na mo papanaugon ka bebe ariyo tadlungan ning kurit tadlong bilakat mo ti kunanad na iya sa inom okay lang na iya panglakat na sa kurit na guro tadlong kagda basi magkiagi-ay pa na siya. Hotline. Pero pagaklo o I mean pagi sa breath analyzer nga ni mabala ng content sa alcohol nga aras lawas mo which is not allowed and which is illegal para sa driver nga magmaniho pa sa salakyan. Okay lang na sa mga kwan iya no sa mga galing kiti ang reflexes mo bla hindi kiduki kung nagainom kay no nga magmaniho sang salakyan ni Hotline. bantayan ta niya no kag ang mapagproseso galing ti subong ho I don't know kung ang Negros Island region ni kumo nga ang pagduso sini subong kaalyado sang pangulo ta halos Negrosanon damo di ambot ko saan ni siya maatindihan kag matapos ang proseso. Kay siling ko initanan nga mga planning, initanan nga mga initiative subong. Hinali nga ba dayon ang Negros Island region, hapos kang may pagbag-o na lang ni because as a new and one region, ang mga mabag-o man lang siguro ang taga-oriental, ang Siquijor, kay tidri naman sila masaylo sa aton mo kung sa proposal nga NIR nga ni. Hotline. Pero mangin mapos kay may ara sang ginatawag naton nga mga regional directors na kita nga mga decide locally. Kaling sinila gani niyang Negros Island region ni Blacon butang mo to iban sa Dumaguete. Ang ilalang nga siling ti okay man na kay at least bisan ka ulan-ulan pwede ka travel. Way kay sa balod nga kabalakan nga pwede mauntat ang biyahe sa fast craft. Galing ti almost 1 hour lang yan kung magpailo-ilo ka.
magpadumagiti kaya kung magkanto ka may follow up ka to sa regional office to ang land travel mo pero tiklayo man mo. Hotline. Pero tilain galing kung ang isa ka mismo ka isla, isa sila ka riyon, ang secure lang medyo may kabudayan kaya isa sila kasi parado naman nga isla mo. Pero tinatalan kung ang istoryahan talang parte sa kabudlayan, hindi ta ginamalabot na nga mga handom kag plan. Alas 8:50 na. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapang laba ko, bantayan niyo gid yang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala lagi kami nga may gimpamangkot lagi daw. Nakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung bisana, ano nang nakuya ako makulang. Eh, may pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung bisana, ano nang nakuya ako makulang. Eh, siyempre pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung mutungan ay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapang laba ko, bantayan niyo gid yang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko, kay, basi, hindi ko mapasar, kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay, may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay,
ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisa na, ano lang, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nangatawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag-champion ang ginamit mo, Kung emergency services unit contact numbers. Kabalo ka subong kundi nagligad to gin address man to sa taga Seneco. Ang problema sa burnout gin explicar nila mga reasons nga mo managani siling diri ni GM Tikar sang Seneco nga ginatinguan nila subong nga follow up sa ERC nga ang CAPEX ang CAPEX gani capital expenditure base ma-release na kay damo na gid gali sa mga linya sang kuryente sa Seneco nga mga insulator ining ga putos no sa kuryente
sa layman's nga termino mo na siya, damo na may diferensya, buo-buho, ginasolusang tubig, amo na nga kumudaan ng mga linya, may ara sa mga brownout nga may experience. Ante Aryo, para sa, hindi lang ni sa Bacolod, kundi na sa kupan sa area of coverage nila, kaya importante, mani nga mabalaan nyo please take note sa mga contact numbers, Kung diri ka sa Bacolod Main Office, kay amo ning reklamo permis sa taga Sineco ma-burnout la hindi nila masabat gila yon, pero hopefully may 24/7 na kuno nga masabat para sa mga power related concerns. Kung sa Bacolod Main Office, pwede ka mo katawag 458-6777, local numbers 1101, 1102 kag 1103. Sa smart nila, abi take note nyo daho, 0949-401-0144. Again, 0949-401-0144. Kag sa Globe, may new Globe number sila, ipostan lang ni Guro karon aksondos, no? Para nga at least ining emergency number sa Sineco, mabalaan man sang pumuluyo di para nga sa mga consumers. May bag-os lang ang Globe number 0967-471-5122. Sa bago ka halimbawa may Globe sila 0917-790-5858. No, again 0917-790-5858. Ang smart nila 0919-077-9590. Importante siya mga ginalawag nga numbers nga kung magtawag ang publiko, consumers, may ara nagasabat nga 24/7 gid man. Ayos, kung sa silay ka 495-3897, 495-3889, sa ilag Globe da 0917-301-3677, kag 0933 para sa Sun 876-3283. Sa Morsia Field Office sa Globe nila 0917-304-4595. Ang smart nila 0919-077-9558. Ang sa Talisay i-post na ni Guro karon sa mga gusto magkopya karon na lang kadtuin lang Facebook page action kay i-postan lang ni para nga at least may ideya kamo kung ano nga mga numbers ang pwede nyo tawgan. Basta lang related to concern about sang mga brownouts, no? Kaya mo nang importante para mabalaan nyo kay until us kung may gasabat o kung wala, no? Kay kung wala sa mga nagasabat kundi tawgan tag sinay kung nga why nyo ginasabat di bla? Kay karon ko may 24/7 kamo nang advisory na nga may operator tapos why lang gasabat kundi nada. Karon dugay mga mensahe no ginpadala ko isailuan ko lang kay nagligad to kundi first 100 days of Mayor Albi Benitez gin lay down niya to sang nagligad nga Sabado, no? Nagligad nga Sabado. Now, subong ang aton diri istoryan makadto sa SP sa Bacolod Bay. Ang first 100 days, kabalo ka ang legislative branch is a separate ining a branch of the government nga may separado man nga functions kag trabaho. Pero sa first 100 days, ano ang mga performance ang mga nahimo diri sang SP? Through the leadership sang ila sini nga presiding officer, Vice Mayor Elcid Familiaran. Online sa hotline. Ang sini joining us over the phone is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Morning, Action Art. Mayong gadara sa atong tagpulamati. Salamat gid sa time, no? Sa first 100 days ni Mayor to nagligad do nakuhaan ka naman reaksyon, may mga statement ka naman nga ginatag. Pero sir, sa bahin sing SP, ma-check lang ko kumusta ka mo dira sir sa first 100 days? Well, ang accomplishment sang gunian niya panglungsod for the first 100 days, we approved 6 ordinances. 4 of which
is authored by Councilor M. Ang, Mhm. one from Councilor Espino, and another one from Councilor Salangka. Mhm. And we also approved 534 resolutions. 534 ang resolutions. Yes, of which Aha. ang top-notch server is Councilor Espino. Mhm. He authored 270 resolutions. Grabe. Mhm. Oo, followed by Councilor Puentebella, who authored 46 resolutions. Mhm. Then 43 coming from the Honorable Gonzales. Mhm. So, muna silang mga top 3 performers. Okay. So, anyway, sa bahin sang SP, sa first 100 days, kumusta ba sa personally, do ay man kabudlayan ang presiding officer sa Bacolod City? So far, wala, no? In fact, ang aton almost all resolutions and ordinances ni were approved unanimously. Mhm. Mhm. No? The fact nga we are partners of the executive Mhm. when it comes to development and progress, so I don't see any problem action at. Mhm. Mhm. Kag kabalugid ko nga ang SP although nga kalabanan dira resolution ordinances makasuguan check and balance ang executive makita taman nga through your leadership nga inablang singunang experience nga may sumbaganay duwa na na sumong na sir no. Mga isolated cases na, no, sitwasyon kung ang dala sa kuan bala emotion Aha. ka impulse. Mhm. So kung kisa tiniyara na, but then careful na kita subong actually before matabo na siya. Mhm. Ay, nautod din niya. Balikin lang siya sa doors. Okay. During his incumbency ni Vice, amo man to so pagana ito sing una ti isolated lang to galing kay do nablang bugso kung kaisa kung kaisa sa mga balatyago nila no amo na nga na nagresulta sa pag kung ang bata papati ako siya niya butsing Vice sorry ginoto ng linya naton you were saying kay ina Yes. you were saying kay ina Vice Hello. Vice, but sorry gid na utod ang linya naton. Yes, Action Art. Aha. At batian mo na ko, Vice? Yes. So you were saying kay nati at least ato yang nga sung una tong natabo isolated na kag subong siling mo ti timprano pa lang do tingo ani no nga hindi masulit iniya Vice no? Oh yes, in fact nag-call kita recess. At the time nag-call kita recess only that natin sa mga sagaw. Gani man. So, hindi na nakatabo ko rin nila. Aha. So, sa mga pumuluyo sa Bacolod under your leadership, ano ang ekspektano naton for after the first 100 days and until the end of your incumbency, sininga term, ano ang mapasiguro maliwat sa mga Bacolod nun, Vice? Well, na-lay down siyang aton alkalde ang iya priorities or ang iya direction for the next 2 years. Mm-mm. Amo inang rason nga may ila kami executive legislative agenda kay dapat in harmony ang mga ordinansa nga ginapasar sang kunian in sa programa sang executive. So as I have said, we are partners in progress and development. So ang sanggunian magasuporta gid siya
programa siyang executive kung makabenefit ina sa aton pumuluyo. Aha. Sige. Vice, I know nga may mga ginipreparahan. May regular session kamo today, Vice, no? Yes, balik kami sa Wednesday, regular session, 3 p.m. Sige. Ma-update lamig karon na kag si Axon Dale makover man da sa inyo sa lugar. Salamat kid Vice and good morning liwat. Yes, thank you man, kag more power sa inyo program. Salamat. Good morning. Hotline. Ayos damo gali no. Top notcher gali si Imang kun sa ordinansa. Kon resolution si Councilor Albo 200 sobra iya ba? Siya ang pinaka-highest to. Bali anom no ka ordinansa action doors gali na pasar sa first 100 days. Do apat kay Councilor Imang, kay Salanga may isa. Sino tong isa doon na miss ko? Si Councilor Espino. I-check lang karon ng action doors. Why kumadjat down kina. Pero anyway, amo na siya, no? Ang sitwasyon. Why bang problema? So, ni-vice atong isolated. Kay siyang una nga daw may nagduhulay sang inumol to. Sige natin waanta na hindi na masulit. Ang SP, suno kay Vice Elcid Pamilyaran, whatever programs and projects sang present administration, basta sa kayuan sa Bacolod, there is no reason nga hindi na pag-updan sang SP paagi sa pag-harmonize sa mga ginapasar dira nga ordinansa. Actually, kung Vice Mayor ka, hindi ka man ka-author sang ordinansa. Hotline. Jodeth Bilonio Sintino, good morning. Robert Cabi, Wisam, Sweetheart. Araman si Jo Marie Hamili, Ruben Del Rosario, Celia Tamaro, Edwin Piraculio kag Norberto Lachica, Sammy B. Iyasi, Marjorie Minor, araman si Henry Cab, Nayig Nikia Caniete, Marian Toricampo Sutis, Philips Aison, Inday Blasa, good morning man, Mary Ann Efrin, no? Araman si Mary Grace Dorias, Jonalyn Canoy Libiran, Christine Lactumid, sige, Nancy Pixio. Thank you, Gade. Si Mary Jean Hiparbas, nga good morning, Sir Art. Salamat man sa imo. Ma'am Jean, oy si Sir, good morning, ma'am. Kag Juan Tulusa. Thank you, Gade. Tons Haboniti. Si Anamar Gabutiro. Harapan si Sandra Llanera kag Jeffrey Alipuon. Wow. Ray Flores Barriuga, siling nga, tamiyo happy first birthday sa supling ko. Kay Leslie Barriuga, more birthday. Salamat. Diding Alojamiento sa Barangay Antipulo, Pontevedra, Christine Minies Villalobos, good morning. Si Sir Nonito Novero, Christine Minies, nabasa ko na gali. No? Salamat Sara Rafael, Ed Bangkaya, Elizabeth Malaka, salamat man si imo da. Abaw, hindi ko malabutan ng iban. Humalumina, good morning. Judy Dan, Rodel Punyan Humules, Ma'am Vanessa Mayo, pasalamat sa kay Alex Montesa sa pagtamyaw. Peter MDs, thank you, Geda. Araman si Bintet Reis, Kagyani Tolentino. Melody Comedia, Jo Marie Pormentira. Sige. Roberto Masida, bago ko lang nabasahan, sir, niya pamangkot kay Mr. Nobero kung ano na ang 300 pesos ang ginapangayon nila nga SOP. Salamat. Sa ano ni sir ang SOP? Galing kay why na si Sir Nobero. Kung kay ina pong panipadala, sir. Bago lang yan ako nabasahan. Si Milili Uli, good morning. Huge Chris Gabriel Kagrumi Alconza. Salamat, Gid. Araman siya Nilo Zanzino. Sige, salamat sa pag-monitor, no? Zios Mijares kag Francis Romo Jr. Thank you man. Hana Buhol, Jos Gindas kag Yapwell. Morning da sa mga taga-poblasyon Kawayan. Hotline. Bow, Paul Alonsagay sa Tokyo, Japan. Good morning man. Rex Bantulinaw. Ang ibandi ko naging malabutan. Sorry gida sa mga ARB fans club da. Good morning sa inyo. Thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata.
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga alakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat din ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa PN na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Salamat din yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gay nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Grupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di mara ang ilang ang mga bayo do tarapo gid siya.
Kaya ang amon nga magulang, pero kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo? Nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami lang sa ispuli. Why na kita tiyempo Good morning dira kay Ana Andrea Famoso, Vince Nisman, John Pastorel, Agapito, Montes, kay paring Noel Zambales, taga SP office, no, dira sa Kanduni, John Perido, dira kag the rest of the gangs. No, salamat gid sa inyo, Joy Opinion, kag Rolly Juso, kag MGS Hildori. Rosemary Hinita Guevara, morning man. Di ko malabutan, pwede buwas naman. Why at the time, diri sa aton nga pagpangalagan. With Action Nelmar Madera sa technical side, back up si Action Christian James Binares, kag Action Dorel Cabato. Ako naman, Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.